Pila sa aton tuma nagid ka conscious sang ila panglawason. May ara gusto magpadako sang muscle, may ara man gusto magpagagmay. Gani pila sa ila. Gym ang landing. Subong nga aga aton istoryahan ang ginakahiligan sang mga gusto magpa-sexy kag sang magpamacho. Nga bala nagadamo na gid ang mahilig magkadto sa mga gym. Ano bala ang mabulig sini sa aton lawas? Mga modelo. Kagang ila mga lawas kung imo makitaan, imo man ginalauman nga tani kapareho mo man. Gym kuno ang mayor nga rason sa ila makabig sexy kag beautiful body. Gym man kuno ang sabat sa ginahulat-hulat mo nga pamangkot kung paano madula ang imo mga fats. Kung ikaw naman ang maniwang, kag handom ang lawas nga maunod. Gym man kuno ang solusyon. Hindi na magkabalaka, may paglaom pa. Nagalabot sa halos 500 to 700 pesos kada bulan ang ginabayad sa mga miyembro sa gym. Nanari-sari man nga mga tawo ang makit-an diri. May ara nga nagaumpisa pa lang. May mga slim, chubby, kag may ara man sa mga makabig, professional na. Kung sa classroom may teacher, sa gym naman may ara sang gym instructor. Sila ang mga professional nga nagatrain sa mga member. Ang gym ang hindi lang sabat sa mga gusto magpanami sang lawas, kundi sabat man kuno ini sa mahilig magnegosyo. Prevent injury. So proper execution, safety din sa gym. Eh once may injury ka mo, takes time to recover. Hobby ko gina siya sa una mag-workout. Tapos it so happen nga i-give up sang tagiya. Kuha ko na lang. Initial fund mo, more or less madalagan siya mga 1M or pasaka. Depende sa mga equipment mo. Kag hindi gid madula sa mga gym ang mga equipment. Kag ang ginagamit sa paghakwat, kag pagpamugat. Plates, dumbbells, barbells, action! Before we work out, we also do cardio, warm-up, and stretching sila. No shoes, no workout. Belt para sa pag-exercise. So ginagamit siya when we do some exercise sa shoulder mostly or sa back. Gloves with wrist support. Important man yung supporter. Pero sa mga kapuso naman naton nga wala sang tiyempo mag-gym o kung wala sang kaugalingon nga gamit. Worry no more, kay subong nga aga amon igatundo sa inyo ang mga exercise ngayon nyo gid pwede matistingan. Squat, lunge, push up, kag crunches. Aton balikan ang mga pamangkot. Nga bala sila nahilig sa gym? Conscious na sila sa health nila. Daw ano na siya, daw hobby na siya, lifestyle na siya sang tao subong. Niwang gid ko ya. So gagulo agad yung tulan. Isang nag-start kami, gamay kami as in. Ang lawas ko, mag-proportion siya. Nag-gym ako para magpalos eh. Para mangrami ang akong lawas. Para mag-sexy. Kung sila ang nagatumaras ng supplements, ano gid man bala ini ka epektibo? So amo na siyang nagabulig sa aton para magdasig pagkita po ang atong muscles with gym. May ara bala sila sang special diet? Whey protein, small meals 5 times a day. Wala sa mga oily foods, sigawa, tambok, wala. Rice, gamay lang gawa. Grabe ako pa kanoon sang vegetables and then get-take lang ako sang vitamin C. And then wala lang ko masyado nag-inom sang alcoholic drinks. Makapoy bala mag-gym? Kapoy nga kanami maginawad, Ano ang feeling after mo mag-gym? pa-fresh ang pamatsag, kamagaan sang lawas. Nami gid feeling kung ga-workout ka.
Nagataas din man bala ang ilang confidence. Kung tubang tao, at least daw may presentable man nga lawas. Ang mamang yapon, wala man siyang naglain. Yes, of course, yes. Nagadugang gid siya. Kay confident ka magsuksok sa mga bayo. Kung ano gusto mo, masuksok mo. Kaglaing gid siya kung feeling sexy ka. Dugang pugi points. Ara, gini. Ara, gini siya. Hindi mo man masiling nga kung nag-gym ka, gagwapo ka. Eh, tanan man nga tao, gwapo man mo. Ano ang makuha naton sa pag-gym? Nagdako, nagitsubong, nagnami na lawas mo, nag-fit ka na, compare sa una. So, mas nami ang feeling. Endurance, immune system, Pasko, and strength gain, sato ka. And amo na siya, ang isa nga mas nga ginalagas, magpa-sexy. Luwas nga ga-lose weight ako, ang muscles ko ga dako. Ga-reduce sa sang stress. Ano ang sikreto nga manami ang ilang alawas? Una i-develop ilang discipline, kaya kung wala ka discipline, gym ka lang at gym, wala discipline, useless lang. Kag-set mo gid ang goal mo kung ano gid man balang gusto mo ma-achieve. Hindi mo sa pagpanungdumon nga ga-gym ako para lasig ako magamay. Enjoy mo lang ang pag-gym. Ang pag-workout is disciplinary action, ginasabi niya pag-lingon. Makadto ka sa gym, masiling ka nga, mag-gym ko para mag-sexy ko for just 1 month na nga, so hindi na siya. So ang gym mo ginatawag is a lifetime purpose. Motivation, pagdedikasyon mo sa pag-workout, hard work. Hindi man siya sila nga it takes a month namin nalawas mo. It takes years na siya. Hindi na siya basta-basta nga overnight lang namin nalawas mo. Kag sa mga baguhanon, ari ang tips para sa inyo. Una, mag-umpisa sa mamagaan. Wala ginadalian ang paghakwat. Kung sa Ingles pa, slowly but surely. Halin sa magaan, pakadto sa mabugat. Maghakwat lang sang kaya sang imo lawas. When you do workout, lang maging mag tubig. Kaya baka mga dehydrate ka. Ask supervision din sa instructors sa tuloy ay para ma-avoid na ito injury. Ikaduha, mix it up. Madamo nga klase sang exercise. Mas okay kung wala ginabalik-balik ang exercise. Nag-adjust man kuno ang aton lawas sa mga mabagay nga permita ginahimo. Gani kung sulit-sulit lang ang mga weights nga aton ginahakwat, hindi na kuno ini epektibo. Pag ako pa lang nag-start sa pag-gym, so ang aton muscle white na siya nag-work. So kinanglan naton pa yun sa basic para hindi siya magulpian. So the more na nagabugat ang imong gapat, the more na nagadako. Kung ikaw ang nag-ehersisyo, madamo diri ang makuha mo nga benepisyo. Isa na kuno diri ang pagnami sang imo pagtulog. Dugang pagani sang iban, ang pag-workout naga-improve kuno sang sex life. Ang mga lalaki kuno nga naga-workout, mas gamay ang tsansa nga magka-erectile dysfunction kaysa sa wala ga-workout. Masadya man mag-exercise, kaupod sang imo mga abyan. Naganami na ang lawas mo, nakabanding pa kamo. Kag kung ikaw kuno depress, magkadto lang sa gym. Hindi lang fats ang madula, kundi pati man ang depression. Ang gym hindi lang sa may-ara na sa manaming nga lawas, kundi para ini sa tanan. Tambok ka man o kon maniwang. Sa padayon mo nga pag-workout o kon exercise, maabot gid ang adlaw nga imo maangkon ang ginadamgo mo nga figure. Dapat gani mas sexy pa. Siyempre, discipline lang din. Epektibo gid ang pag-gym. Ako si Jason Gregorio para sa Issue Subong. Ang dunang manggad kung ato na mahigkuan, daw tuman kabudlay na marimedyohan. Gani sa aton makamot, ang paghalong sa kung anuman ang ginbugay sa aton palibot. Kaangay sa aton kaugalingon nga kabuhi, mangin mahinalungon sa bagay nga imo ginasudlan. Bango sa tag sa kadesisyon nga aton ginahimo, kinahanglan, kargado kita sang impormasyon. Kag kung ano man ang ginbugay sa aton, dapat mangin kontento kita. Kag padayunon ang kinaandan nga pagpabusog, hindi lang sa tiyan, kundi pati man sa balatsagon sang iban. Permi lang magtutok sa GMA TV6 kag sa international channel nga GMA GNTV. Kag padayon lang ngay muklat ang aton mga mata sa mga Issue Subong! Ipalabot ang inyong issue, magtawag sa 5094627 o kung ipadala sa amon Facebook ag email account sa issue.subong@gmail.com.
Mga kapuso, tuwing Sabado ng umaga, huwag kalimutang manood ng Isyu Subong. Imuklat ang mata sa mga isyu. Subong!